Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong tinalan sa mga balita lokal, pag-aproba sang alkalde sa rekomendasyon angot sa mga nagabiyahe diri pa Bacolod, ginahulat pa sang EOC. Negros Occidental, supesyente sa supply sang baboy. Sa balita nasyonal, travel restriction sa mga dumuluong sa masobra 30 kapungsod, hindi pagpalawigon sang Pilipinas. Oral arguments anti-terrorism law gintalana sa Pebrero 2. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Enero 30, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Good morning and happy Saturday sa atin siniwal ka-aksyon. Good morning of course. So, nag-comment ba si Ma'am Mahoma Lomena? Good morning. Sherilyn Oro Javier, good morning man. Of course, Erwin Gonzalez and bawang ari ng tito ko, Edwin Pantaras. Good morning, Aksyon Radio Bacolod and to all staff. Good morning man, Pantaras family. Dira sa syudad sang Silay Duran family, dira sa Sumag. Warlito Nesha, good morning. Ellen Rizalva, good morning man. Jocelyn Libon Dispoho, good morning. Action Eden and Action Boy. Of course, Ma'am Cory Vidaha, nagapulaw-pulaw naman sa pagtanaw, subo nga aga. Kay Melili Oligo. Oo, good morning. Oo, morning ko ng Action Boy. Naga-live, Mr. Melili Oligo. Okay? Nena Deras Maniego, good morning man. Kay Ray Sanyipsal. Hello, mayong aga Action Boy. Korean? Ha? Korean nga mino? Sangyupsal. Ano to yaw? Talaka ba? Sanyipsal iyaya. Aw. Biko na. Happy ano kuno ng family Las Piñas kag Villaran family. Kag happy birthday kay Bing kuno. Sino nga Bing ang may birthday? Hindi man si Mayor Bing. Hindi man si Mayor Bing. Hindi man si Mayor Bing. Kuwan pa na iya, dugay pa na iya sa July pa na yung birthday. July pa. Aragali si Besh Johnny Bugina. Hello, good morning. And of course, nagapamati man si Lieutenant Abigail Denasco. Good morning. Na-follow mo the Action Boy? Dali lang kay bagulong ko ng are. Sa din ka na dampe? Kay Febe? Martin Aliling. Ay, doon sa kaaw. Ama siya. Okay. Martin Aliling sa Imos, Cavite, no? Kag kay Feby Alvarez, good morning dira sa Murcia. Sa kay Dianton Diaz. Tony Diaz sa Patria Village. Okay. Sige, good morning sa Imoton. Ellie Escalera, may bagyo. Wala bagyo. Ulan pa lang Tail end sang frontal system. Shear line. Yes. Man. Philip Isulat sa Talisay City from Buen Retiro. Dira sa Talisay City. Good morning. Jesse Padilla from Binalbagan. Good morning dira sa mga taga Binalbagan, ha? Kag kay Binong Sitenta dira sa Bago City. Good morning man sa imo. Sa kay Ed Alino Palik. Sa Susan Jaime Allen, good morning man.
Danay ka kaya nagasaka-saka ang kakon. Ray Las Piñas. Aragalio, sa si Bing Villaran ko ng happy birthday. Happy birthday to you. Si Ray Las May Piñas. career? Si Ray Las Piñas gali ni. Sa Nipsal yun ba yun? Okay. Si Marilyn Abarte, of course. Ellie Escalera. Good morning mo kano sa gwapa niya nga asawa, si Mrs. niya Charity, dira sa may barangay Lag-Asan. Sana all. Purok Paho. Yes. Si Ma'am Vanessa Mayo, aram nga Ara na siya? Okay, yes. Yes. Good morning, Ma'am Van. Good afternoon to sa ila. Good afternoon, Ma'am Van. True, Sige, perfect. kag sa kay Doc Mayo. Good Hello, afternoon. Doc Mayo. Good afternoon. Yes, why ka travel? Subong Wala kita da mayonnaise. Charot lang. Yan, lambot naman sa mayonnaise, man. Sige. Kay Maninoy, Juan Bolgallo. Good morning. Naanta na kaya. Mayong, Good morning. good afternoon mo na to sa ilaman, no? Good afternoon, man. Kiyin. Mayang agaman. Kiyin. Sige. Kiyin man, di mo rin ibasa. Ako Dra, na yes. yun. May mga friends ko yung mga Korean nga daan niya. Mga Chinese mo. Okay. Sige, ikaw na Kiyin. Di ba? Kiyin, Korean, Chinese. Pwede Korean, pwede Chinese. Pwede man North Korean, pwede South Korean. Pwede, sige. Angela Suan Orolan, good morning man from Allison Shipping Lines. Sige, good. Standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:07. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ginkumpirmar ni Councilor Israel Salanga nga mayara sang panibag-o nga rekomendasyon nga ginhimo ang Emergency Operations Center angot sa mga individual nga nagabiyahe padulong sa Bacolod umpisa sa bulan sang Pebrero. Sunod kay Salanga sa tiyon nga aprobahan sang alkalde ang rekomendasyon nga ginhimo sang EOC unhampered sa gihapon na pagbiyahe sa mga residente gikan sa palibot sang Region 6 apang kinahanglan nga magdala sang mga health certificate kag iban pa nga mga dokumento. Dunga man ni Salanga, hindi masililuyag nga pangunahan ang desisyon sang alkalde apang ini nga lihok ang kabahin sang safety measures nga luyag ipatuman sang EOC kasunod sa natabo nga pagtaas sa kaso sang COVID-19 sa pila ka mga lugar ngayara sa kaiping nga mga probinsya. Panugyan pa ni Salanga sa publiko nga hulaton na lamang ang desisyon sang alkalde angon sa mga plano kakun bala ini ang malakip sa executive order nga ilaya pagwa sa masunod nga mga inadlaw. 8 to 14 days home quarantine siya. Meaning ang remaining niya nga 7 days home quarantine na lang. Provided nga may mabukalify ang iabalay ni Kapitan. Na meaning dapat na siya ng ikwarto nga siya lang na may personal nga CR. On top of that, another 7 days na home quarantine as per executive order ni Mayor. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Israel Salanga. Supisyente ang supply sang baboy sang probinsya sang Negros Occidental rason nga hindi na kinahanglan pa nga magbaton sang import halinman sa iban nga pungsod. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena na ginunaanon kay Governor Eugenio Salacson ang hog raiser sa probinsya agod mapasigurong kadamuhon sang supply. Dugang pa ni Decena, isa man sa rason nga hindi ini pabor sa importasyon, ini agod masigurong nga hilway sa balatian nga African swine flu o kon ASF ang probinsya. Patag ni Decena, may gamay nga pagsaka sang presyo sang karne sang baboy sa probinsya, mga nagsaka man ang presyo sang pagkaon sang baboy. May plano man si Lacson nga maghatag sang 5 milyones pesos bilang bulig sa mga hog raisers. Una siningin palayag ni Senator Bongo nga gina-review sang Office of the President ang posible pag-import sang karne sang baboy agod magnubo ang presyo sini. Nakapasar sa Japanese Language Proficiency Test Level 3 o N3 sa dito sa Miyazaki Prefecture, Japan ang isa ka indigenous people nga scholar gikan sa Don Salvador Benedicto. Sa Facebook page sang probinsya,
Una ini sa kasaysayan sa Negros Occidental nga isa ka IP scholar ang nakapasar sa N3. Ginkilala ang scholar sa kay Darlene Rebatado Blancia nga tumandok sa barangay Kumaliskis, Don Salvador Benedicto, kag isa sa nakabaton sa scholarship program sa probinsya sa idalom sang assistance to grade 10 students in Miyakonojo Higashi High School Japan category. Si Darlene amo ang kamanghuran sa 5 ka mag-utod kag 15 anyos pa lamang sa nag-apply sa scholarship sa Japan sa 2018. Ginpadako si Eloy nga si Merlinda Blancia nga nagaisahanon kaupod niya mga utod bangod ginabandona sa ila amay napulo ka tuig na nagligad. Ginpanginbulahan naman ni Governor Bong Lacson si Darlene bilang pinakaunang IP nga nakapasar sa N3 kag ginpahayag nga isa ini ka indikasyon nga ang gobyerno probinsyal nagahimo sang tanan para mabuligan ang wala sa ikasarang sa eskwela apang deserving nga mga estudyante sa Negros Occidental. Sa iban pa nga balita lokal, nagbisita naman si kaduhang kahigayunan sa Negros Occidental si Police Regional Office 6 Director Brigadier General Rolando Miranda. Sino kay Negros Occidental Police Provincial Office Spokesperson Major Edison Garcia, personal nga ginusisa ni Miranda ang Crime Laboratory Office antes nagtambong sa graduation ceremony sang bagong mga membros ng PNP sa Regional Training Center nga nakabase naman sa Bakyas, Barangay Mansilingan. Dugang pa ni Garcia, mas nagtaas ang moral kag naghatag inspirasyon sa mga graduates ang pagpartisipar ni Miranda kag NOCPO Director Colonel Romy Palges sa 4-minute exercise nga ginhimo sa NOCPO Parade Ground nga may inverted 5 ang estilo sang pag-ehersisyo nga nagapakita sang teamwork sang kapulisan. Sa mensahe ni Miranda, liwat sinigin panumdum sa mga ini nga ipadayon ng pagpakig-away, batok naman sa illegal nga droga kag kriminalidad. Balik naman sa prisuhan si Rico Layan, 23 anyos, matapos nadakpan alas 2 sang kagahon na Biyernes sa barangay Quintin Remo sa banwa sang Moises Padilla. Suno kay Police Staff Sergeant Rocky Tonoy, ang Chief Investigator sang Moises Padilla PNP, paagi sa gintingog nga puwersa sila hanay upod sa kapulisan sang 2nd Negros Occidental Mobile Force Company kag Philippine Army. Nadakpan si Layan matapos natakiban ang ginapanaguan sini sa Sitio Tios, barangay Quintin Remo sa mga banwa. Duha pa ni Tonoy, si Layan may kaso nga murder, kaya nakabig nga number 9 most wanted sang Moises Padilla PNP. Magapakitubang sang kaso, sang duga nga kaso si Layan, matapos nakuhaan sa isa ka fragmentation grenade. Dakop naman ang isa ka lalaki sa buy-bust operations yung Police Station No. 6 sa Proclaneta, Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod. Ang nadakpan, ang ginkilala kay Alexander Flores, 46 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Police Station 6 Station Commander Police Captain Leo Estopa, tuig 2018 sa nakagawa sa prisuhan si Flores matapos ang pagkapreso sa kaso may angot man sa illegal nga droga. Na-recover kay Flores ang anong tanan ka sa sachet sa ginasuspetson Cebu nga nagabugat sang 2 ka gramos kag ginabulubanta nagabalor sang 13,000 pesos, drug paraphernalias kag mark money. Si Flores ang ginakabig bilang street-level individual. Priso si Flores sa custodial facility sang Police Station No. 6. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita lokal, puwersa ginkuha sa isa ka lalaki ang bag sa isa ka babae nga pasahero sang jeepney nga may rota Bata Libertad sang kagabi gid lamang dira sa may Dalan Lizares, Barangay 39, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 1 Commander Police Major Ramel Saruna, nagdulog ang pasahero nga jeepney sa madulom nga bahin sa lugar bangod nga manaog kun tani ang wala makilalaan nga suspitsado. Duwa pa ni Saruna, gulpi na lang agaw sa suspitsado ang bag sa biktima. Agin kilala kay Sherry Ann May Behia, 29 anyos. Nagpalagyo ang suspitsado padulong sa nga bahin nga lugar, bitbit ang bag sa biktima nga may unod sa 2 ka mga cellphones, identification cards, personal nga dokumento kag ATM cards. Patag ni Sarona, hindi hold up ang nagluntad kag isa ni kakaso sa snatching. Wala pa makilalaan ang suspetsado nga naghimo sa amo nga krimen. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Travel restriction sa mga dumuluon sa masobra 30 ka pungsod, hindi pagpalawigon sang Pilipinas. Samtang oral argument sa anti-terrorism law, gintalana sa Pebrero 2. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kasa ito naman
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may Okay, balik sa aton nga pag-greet sa aton nga mga nag-follow. Balik sa greetings. Balik sa greetings. Di ka na to dampi kay na. Dala na ta kay Angie Licanel. Good morning. Action Boy and Action Eden. Naglikanel, sa likanel gina sa balaya mo or enyi na sa guro ay enyi. Tiki wala enye. O yung matangan enyi. Wala sang ano sa baba. Okay lang Licanel lang. Sige, okay lang ha. Okay lang. Okay Basta lang salain mo ni sila yung lahi. Hindi amo na sila kilala ko na sila mo. Si Alja Ibrahim Guni Umar no, ano ni siya? Wag i-evict ko na siya. I-evict mo na sa Ay, tanan nga evict karon iya gini. Sige, hindi ko makita kaya mo na rin nga gagawa sa ako no. Oo. I-greet ko lang Action Boy, nagatanaw gid sa alias lang siya kuno mapag-greet kay Guy Guy. Good morning Guy Guy. Alias Gayla. Guy Guy alias Gayla. Tena follow mo na da? Di na dampi. Drip lang ko kay drip lang ko kay Mario Binafloro. Diin ka man. Aba sinagsaka. Na. Kay Angelo Suwan Orolan Danay. Good morning, Kono from Allison Shipping Lines, Bacolod. Aba na to kay Mario Binaflor. Mario Binaflor, good morning man. Dry dock sila sa China. Okay. Kuan manigili sila ng barko man, no? Ihada ko Carol Montoya. Good morning dara sa imo sa National Printing Office sa Quezon City. Bia Jonathan. Akong pare mo Action Eden. Pare! Pare, morning! Rabia Viloria. From UK. Rabia Viloria from UK. Michelle Baikin. Dubago nga recruitaw. Michelle Baikin. Si Mami ni Kwan. Good morning, Mami Michelle Baikin. Hambal ni Kate Linang. Si Kate. Abi ko gipag-greet niya. Ayun ba? Abi ko gipag-greet niya. Ni Kate? Ni ka na, Caitlin? Oo. Okay. Ay, happy anniversary gali sa parents ni JM Baikin. Mami Michelle, kag sino galing nga ni Papa? Mario. Pipito? Ha? Ano? Dali, amala. Mario? Ano ko, no? Marlo? Beli, what iliprid? Tatagaan na ganyan oras. Mayo? Ano ko, no? Ano naman?
Isulat mi, sir. Masulat sa... Be. Mike. Maiko. Maiko? Happy anniversary, happy Tita anniversary. Michelle Kagul. and Maiko Baikin. Anong kanta pang anniversary? Ano pa? On this day, Muna. I promise forever. Kasal mo na yan? Ay, kasal na gali. Growing old with you. I get you medicine when your tummy aches. Build you fire if the furnace breaks. So it would be so nice growing old with you. Happy anniversary! Kahit maputi na ang buhok ko. Si happy anniversary! Correct. Michael. Kapila na? Years? Kapila na? May kakbalo? 21 years. Wow, Ah. na all. Okay. 21 years. Sige, Grabe. okay. So, happy 21st anniversary. 21th. Actually, ining 21. January 30, amo man ni ang akon nga church wedding. Ang Ang akon nga church wedding. Mamo ni Mrs. Ang imo la. Ang amo ni Mrs. Mga church January wedding. ano? January 30. wow. Sabang ganyan daw. Happy anniversary. Galing kami ara, pag ito mga lain eh. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 21. Kag para naman sa Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 22. Detalye na sang mga balita nasyonal. Hindi pagpalawigon sa Pilipinas ang travel restrictions sa madumuluong sa masobra 30 kapungsod nga nakarecord sa bagong variant sang coronavirus. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, magapabilin sa tubtub Enero 31 ang katapusan sa travel restrictions. Ginklaro lamang ni Roque nga hindi sakop sa pagkakas sang travel restrictions ang mga dumuluong nga wala ginatugutan nga makasulod sa pungsod lakip na ang mayara sang tourist visas. Palayag ni Roque, ang tugutan nga makasulod dapat magpaydalom sa 14 kadlaw nga mandatory quarantine. Lakip sa ginatugutan ang mga dumuluong nga ginikanan nga may menor de edad nga mga kabataan kag dumuluong nga ginikanan sang Pinoy nga may special needs, accredited foreign government and international organization kang ilang dependents, foreign airline crew members, foreign seafarers nga may appropriate nga visa kag foreigners nga may long-term kag investor visas. Ginaprubahan naman sa National Interagency Task Force ang bagong nga guidelines para sa mga dumuluong nga tugutan nga makasulod sa Pilipinas umpisa Pebrero 1. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, kinanglan may valid kag existing visa sa pag-abot sa pungsod ang nasambit nga mga dumuluong magluwas sa mga kwalipikado sa idalom sang balikbayan program sang gobyerno. Dugang pa ni Roque, ang incoming foreigners dapat may pre-booked accommodation sang 7 kagabi sa accredited quarantine hotel kung facility kag subject sa COVID-19 testing sa ika-anong nga adlaw halin sa adlaw sang ila pag-abot sa Pilipinas. Palayag pa ni Roque, paidalo man sa maximum capacity ang inbound passengers sa pantalan kag sa adlaw sa pag-abot sa pungsod ang mga dumuluong. Gindalara sa Pebrero 2 ang oral argument sa anti-terrorism law matapos gindinay sang Korte Suprema ang pangabay ni Solicitor General Jose Calida nga ipaiway bangod sa pamahog sa COVID-19. Sa resolusyon sang Korte Suprema napitsahan Enero 19, pati gayunon ang oral argument sa Pebrero 2 kang magahulat tubtob ang proceedings ang mag-conclude antes maghimo sang masunod nga tikang angot sa request sang petitioners nga ipauntat ang implementasyon sang lei samtang pending pang kaso. Una reschedule sang korte ang oral argument sa Enero 19 pagkadto sa Pebrero 2 matapos yung nagpositibo sa COVID-19 ang Assistant Solicitor General kag pila ka staff nga magatambong. Nag-file naman sang leave of absence
Si Major General Benedict Arevalo, nga among Deputy Chief of Staffs and Civil Military Operations ng Armed Forces of the Philippines, bangod sa palpak nga listahan sa mga miyembro sa New People's Army nga ginpost sa social media. Sa statement, ginpahayag ni Arevalo nga tuyo sa iya desisyon agod mahatagan ligwa ang patigayunon nga investigasyon. Nagligad nga semana ginpost ang AFP Information Exchange sa Facebook ang listahan sa mga ginaligar graduates sa University of the Philippines nga napatay o kun ginaresto sang militar. Una ginpahalin sa pwesto ni Defense Secretary Delphine Lorenzanas si Major General Alex Luna nga mong Deputy Chief sa Intelligence Unit matapos may baluan nga siya ang source sang sala nga listahan. Inkumpirmar ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nag-resign sa pwesto bilang contact tracing czar si Baguio City Mayor Benjamin Magalong apang wala inigin baton sang National Task Force Against COVID-19. Sunod kay Roque, nagapabilin ang pagsalig sang task force kay Magalong sa piyak sa ginapakatubang sining issue. Una, dirigin pagkablaot si Magalong matapos nagtambong sa birthday party sang social media personality nga si Team Yap sa siyudad sa Baguio. Kaya nakitaan sa naglaptang video nga wala nasunod ang health protocols. Ginanunsyo naman sa Malacanang nga ipaidalom sa General Community Quarantine ng Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Batangas, Tacloban City, Davao City, Davao del Norte, Lanao del Sur, kag Iligan City sa bulan sang Pebrero. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang pag-istrikto sa quarantine status sa CAR ang ginhimo kasunod sang na-record nga kaso sang bagong nga variants ng coronavirus nga una na-detect sa United Kingdom. Samtang ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine ang syudad sang Pasay sa probinsya sang Iloilo tubtub Pebrero 11 bangod sa 166 kabago nga kaso sang virus nga na-record halinman sang Miyerkules. Nagdumo sa malapit 45% ang na-record sa Bureau of Immigration sa application para sa tourist visa extension sa tuig 2020. Sunod kay BI Commissioner Jaime Morante, nakaproseso ang tourist visa section sa kabilugan nga 240,276 ka-application para sa pagpalawig sa pagtiner sa mga turista. Mas manubo inis sa 44.67% ikumparar sa na-record nga 434,251 ka-application sa 2019. Palayag pa ni Morante, ginapaabot na ang pagnubo sang application bangon ang sangin patuman nga restriction sa pagsulod sa mga dumuluong sa pungsod tungod sang COVID-19. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag naman ni Senator Bato de la Rosa nga kung gusto sang PNP nga mabalik ang pagsalig sang publiko, dapat unahon nga maresolba ang mga kaso. Sunod kay de la Rosa, nagapanguna nga mando sa PNP among crime prevention kag crime solution. Dugang pasang senador sa piyak nga hindi 100% nga mapunggan ang krimen, apang dapat siguruhon sang PNP nga masolbar ini. Palayag ni de la Rosa, kung hindi maresolbar ang krimen, diri makadudahan ang kapulisan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Good morning, Anay, kay Maria Luisa Melos. Happy birthday ko no kay Tess Fegar Salhay. Happy birthday. Okay. Dali lang. Nalipat ko. Sige lang. Happy birthday, Tess Fegar Salhay. Kagaya na classmate ko Noel Napagaw. Good morning man. Amigo ko Maui Kanyada Jr. Good morning dala sa barangay Sumag. Kagaya maninumi Juan Bolgal. Yung may napatamyaw di siya mo. Si Lance De La Torre kag Sandy Coronel Saigundo. Yes. Good morning kuno halin kay Juan Bol Gallo, no? Yes. Hindi happy birthday, good morning lang. Ay, good morning lang. Jeanette Delino kag Kapitan Ed Pregua, ABC President sang Banwasang Isabela, no? Perfect. ABC President Ed Pregua, good morning sa imo kap. Annalyn Torremiliano, good morning mandira sa Purok Villa Lourdes, Pahanokoy. Ang iban karon naman ha, standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Report, second portion of Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition o gyapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,